Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Disisiete ka mga commercial establishment sa Bacolod City, ginpasiradaan, bangod na talupangdan nga wala sa mga business permit. Sa 24 ka mga commercial establishments, gin-issuean sa notice of closure sa Business Permit and Licensing Office, 17 tanan ang natulupangdan nga wala sa gihapon sang record kag wala makasecure sang permits agud maka-operate. Gani humalin sa Lunes, isa-isa sila kagisirad-an sa katapos ang City Legal Office Integrated Task Force. Kalabanan sa mga napasaradaan, bangod sa permit ang mga kalan-an, litsunan, bakery kag laundry shop sa Barangay Estefania, Mansilingan kag Alihis. Ginsiling ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., kabahin lamang ang 17 ka mga commercial establishments sa malapit 2,000 ka mga negosyo nga ginpausisa sang Integrated Task Force matapos ang tax mapping operation sang bulan sang Enero. Sa record ng City Legal Office, may masobra sa 300 ka mga commercial establishments ang napang issuean sa notice of violation kag closure. May isa kagatos na ang napasiradaan. Ang 17 nag-effect sila closure, ang 4 sila ng permit. Tapos ang isa na wala nagugtat na ginanegosyo. Nadala na sa 17. Anong violation sila? Wala gid permit. No record gid. Kamo nito damo more than naguro 3,000 establishment na ang ang na pivot na mapping. Way na kami kita ng fake business permit na ginabutang sa ilan establishment. Daw nadula magid ang